Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comments. Aksyon Firing Line! 57 minutos nakaligad sa tak ng alas 6. Action Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa katapusan nga Lunes sa bulan sang Agosto tuig 2022 sa papangalagad sa Action Firing Line. Action Firing Line! Isa ini ka signifikanting adlaw para sa aton tanan bago daga sa ulog kita sang National Heroes Day. Inyo ka action Marlon Hiruvoya tubtob sa tak ng alas 9. Action Firing Line! Kamusta ba lang lakat sa nga panahon? Kamusta nga tiyempo ninyo dara subong sa inyo siniginat tiniran dari sa Bacolod City mga ka-aksyon? Makanay-kanay ang lakat sa nga panahon ubalin ka inasang aga tob-tob subong nga kahaponanon, no? O nga ti mayara sang time nga pag goom-goom mayara sang tionman nga nagpurong-purong ang galom sa kalangitan. Action Firing Line! Kabay pang update ninyo kami sa masobra 2 ka oras nga pagpangalagad naton sa saning adlaw nga Lunes bao ang kahapon Domingo tubtob subong nga adlaw Lunes ginalikupan kon ginpalibutan ni sang dalagko nga mga balita angot sa trahedya, balita angot sa dalagko nga volume sang illegal nga droga nga ga-recover sa operasyon sang ato sining nga mga otoridad. Action Firing Line! Antes para man ang ato sining nga balitaan, unahon taray ang ato sining nga PDMPD. Pag-check naton sa lakat sang panahon. Action Gun Republika, Action Gun. Mayong gabi, please kabin. Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton chimpo sini nga gabi Lunes kita karon Agosto 29, 2022. Easterlis, nagulhot ning Easterlis mapaang hangin na halin sa baybayon sa Pasipiko nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao. Medyo signos na siya in transition nga mabulos na ning northeast monsoon, no? O kon hangin amihan. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga generally fair weather. Mayong tiyempo, may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ni siya na ligwin nga magpag-ulan o kon pagpanag-og nga tugay ni sang easterlies ginaupdan sang localized thunderstorms. Kabug-usan sang aton pungsod Pilipinas, tanan nga seaboard ari na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Kalmado wala sa tropical disturbance tinno ang West Pacific Basin naton. Halin sa direksyon na sidlangan, pakadto na bakat na nasidlangan o kon east to southeast ang aton mabatyagan sa kabug-usan sang isla sang Negros. Kalmado man ang aton baybayon, ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdurudapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini aton wave height 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Karon alas 7:54, no? Dugay-dugay ang aton nga taob 1.0. Magabalos ang hunas alas 4:02 karon sa kagahon. 0.2 metro ang kanabawan. Kag alas 5:59, sini nga hapon nagpahuway si Haring Adlaw. Magapakita ni siya alas 5:38 buwas.
sa aga. Nagahamboy kita karon 25 hasta 32 degrees Celsius. 77 o kon 89.6 degrees Fahrenheit. Amo nilakat sa ato nga chimpo sin gabi Action Mar. Action Gun, may report ka na ba ito nga Southern Negros, partikular sa Bago City? Report ka na ba ito namon, di daw bundak ko ng ulan to kina? Damo mga anong pa thunderstorms advisory, no? May ara nga San Carlos, Salvador, Murcia, may ara Hinubaan si Palay, may ara man mga Bago, La Carlota, no? Mga Central. Sa aton diya daw hindi man tanto, no? Hindi man tanto. So madamol-damol kang inang ulan kay tungod nga nagahamboy 33 gina to the maximum ang temperatura ta. Te kon magtaas-taas ang to the maximum ang tuga yan sa isang hapon isolated rain showers ug thunderstorm. Te amo to nagdamol-damol ang galom diri sa nasidlangan pero fortunately diriya daw hinay lang sa aton. Okay. Wala production ga nagsulod sa imo bisan initial nga report lang angot sa duwa ka o kung mag-iloy nga missing subong sa mga overflow dito sa may Bago City? Way pa. Ginamonitor naton sang IMT naton incident monitoring team. Basi buwas makuha naton yung detalye. Sige, Action Gun. Salamat, Gid. Okay, welcome. Action Firing Line. Gana Republika, may dabo-dabong ang mga lugar diri sa Negros Occidental ng eksperyensya sa nga pagtupa sa nga ulan pero dugay-dugay ato sa nga tutukan ang balita dara sa may Bago City bagod man sang sining report nga mag-iloy. Nagtabok sa Overflow River, namtang ni sa may barangay Mailong Bago City mga ka-action, nakigangot magita bago lamang no sa ila sa ding City Disaster Risk Reduction and Management nga talatapan. Subong nagapadayon pa ang ila sa ding meeting with the Philippine Coast Guard kag the rest sang response team para nga planuhan ang ila sa ding operation. Action Firing Line. Las 7:03 Action Radio Philippines Standard Time. Ulo nigmat kita kay mayara gid time gagulpi lamang nagabundak kag nagabunok ang ulan. Labi na gid kon kagabihon kag kaagahon. Basi kon mahamok-hamok ang tulog tara blakon pagbugtaw ta ang ato sa hiligdaan nagautaw na gali sa baha. Action Firing Line. Yari kita sa resilente na sa isa ka adlaw nga makabig signifikante para sa pungsod sang Pilipinas kag para sa aton nga mga Filipino ang nagaisahanon nga regular holiday sa subong abula sa Agosto tuig 2022. Action Firing Line. National Heroes Day, araw na mga bayani o kung sa aton pa, adlaw sang mga baganihan. Ikaw, sino bala ang imo sining baganihan? Ginasiling nga kon sang una, ang ginakilala nga mga baganihan, amo na mga tinugang nga santo nagtaya sang ila sining kabuhi para luwason ang Pilipinas sa kamoto kon pangginahom sa mga poderoso nga tawo o kon grupo. Action Firing Line. Firing Line. Amo ning adlaw agod nga ibalik nato ang pagkilala sa kaisog sa mga Filipino heroes naton, no? Nagpakigbato sadto parang mahilumay ang aton sa nasyon nagtupa ini sa adlaw nga Lunes, no? Kung sa mga empleyado pa kag opisyal sang gobyerno malawig-lawig nga pagbakasyon, malawig-lawig nga pagpulopahuway nila kay manti uway sang trabaho since Saturday until tubtob kahapon Domingo, tubtob pa subong Lunes. Action Firing Line. Way man klase sa pribado o kon pampubliko nga eskwelahan mga kaaksyon ng pamangkot subong who are the national heroes. Sinogid bala ang ginakilala nga baganihan sa pungsod sang Pilipinas. Ang istorya balik ko lang jutay, balik ko lang gamay, nga sang 1995, isa ka tuig ni antes ang centenary sang revolusyon kontra sa Spain, maisa ka komite nga nagpresentar sang listahan sa mga bantog nga ginakabig national heroes nga dapat hatagan sang honor o kon pagdayaw sa kontribusyon nga gindala nila sa pungsod sang Pilipinas. Di basta gani national hero ang paghahambalan kung estudyanteng pamangkot ninyo, ang una gid nga ngalan
nga isabat sang pamangkuton mga estudyante, way sang iban kundi sino gani, si Jose Rizal. Action firing line. May pamangkot man gani nga sin-o ang national hero sang Pilipinas. Ti ang sabat sang kalabanan nga ginapamangkot na Jose Rizal gid. Action firing line. Pero nakabalob lang kamo mga kaaksyon tang gapamati subong nga diri sa Pilipinas since 2019. Way sang tawo nga ginakilala until subong gani. Way sang tawo nga ginakilala bilang opisyal nga baganihan sa pungsod sang Pilipinas nga man. Kay si Rizal ginasiling never been proclaimed a national hero man ang National Commission for Culture and the Arts. Nagsiling nga way sa kanuman nga kasuguan o kon way sa kanuman nga executive order o kon proclamation nga ginaktuhan o kon ginaprobahan. Wala sa kanuman nga gin-issue nga proklamasyon sa isa ka Filipino historical figure bilang national hero. Action firing line. Abi niyo ang ginatawag na nga iban nga Mengo. Ano pa ng iban? Abi niyo official na? Unofficial na siya? Action firing line. Symbols, mga simbolo na responsod sang Pilipinas, no? Mga official lamang ina kung mayara sang presidential proclamation, executive order, o kung kasuguan na gid. Ibalik tani bala kay pamangkoton mo ng mga hobinasta, why na sila idiyang ila sa ginapensarya nga amo na sa ang national symbol labi na si Jose Rizal nga ginasiling sang kalabanan national hero. Action firing line. Amo ning matudtuod nga istorya ha. O galing kita diri sa Pilipinas, labi na sa mga eskwelahan, nandan na naton nga basta gani national hero si Jose Rizal ang nagapanguna sa ila sa Lipinsar. Kung kaisa may aragahambal man gani mo, nga hindi niya si Jose Rizal, si Andres Bonifacio. Action firing line. Nga man kay ining si Rizal kag si Bonifacio, amo ni silang duha ka pinakabantog kag ginakilala bilang mga key figures. Amo ning pinakasikat nga ngalan nga nagpakig-away sa independence sa Pilipinas kontra sa Espanya. Plus sila nga duwa man ang may specific nga holiday sa kalendaryo, di bla lang tuwa sa kalendaryo, bla kung sino nga bantog nga ngalan santo nga may ara sang specific holiday, di bla si Rizal kag si Bonifacio. Action firing line. Andres Bonifacio Day ho, November 30. Ang Rizal Day, December 30. Pero balikan nato ng iban pa nga mga sikat nga ngalan. Kung baganihan nga ato sa ding hambalan. Magluwas kay Rizal kag Bonifacio, ara man na sila ni Emilio Aguinaldo, Apolinario Mabini, Marcelo del Pilar, Sultan Di Patuan Codarat, Juan Luna, Melchor Aquino, kag si Gabriela Silang. Action firing line. Pero kung padalman gid nato na hindi lang ini nga mga ginmensyon ko ang ngalan ang dapat kami gunaton nga maganihan di. Subong nga panahon, no? Damo ang pwede gid naton makabig nga maganihan. Una, ang mga trupa tabla sa gobyerno bla na sa militar, sa tion sang giyera bla, nagtaya to sila sang ila sa kabuhi, no? Nagkalamatay to sila, pwede gid naton to makabig nga hero o kon baganihan. Ang ato sa nga mga overseas Filipino workers o kung OFWs, pwede man, di ba? Ginatawag naman na sila nga heroes. Ang mga frontliners naton, nga nagserbi para luwas sa nga pungsod nga hindi matamaan. Kag maluwas ang kabuhi sang mga Filipino nga ginigo sa COVID-19. Action firing line. Ang mga frontliners naton, baganihan ginang pagkabig naton da, no? Ang tuig 1996, amo ning gindeclare bilang Year of Filipino Heroes. Kaya amo ni ang tuig nga nagmarka mga kaaksyon sa centennial sang revolusyon kontra sa Spain. Ang selebrasyon sang National Heroes Day, isa ini sang pinakamadugay na nga public holidays diri sa pungsod sang Pilipinas. Nagsugod sang American occupation sang pungsod. Ang Philippine Legislature nag-enact
sang Acta Republica 3827 sang October 28, 1931 nga naga-institutionalize sa celebration sang National Heroes Day. Action firing line. Sang administrasyon sadto ni Presidente Corazon Cory Aquino nagpagwa ini sang Executive Order number 292, no? Book 1 Chapter 7 nga mo ang nagapagwa sa listahan sang regular holidays kag nationwide special days. Action firing line. Darinigin tala na ang National Heroes Day bilang regular holiday nga dapat sa ulogon sa katapusan nga Domingo sa Agosto. But sa likon sang una, Domingo gina sa ulog ang National Heroes Day, no? Pero nga asumong na sa ilos Lunes, ang istorya nga ang sang 2007 si Presidente GMA nagpirma sa Acta Republica nga nagasaylo sang national holiday sa katapusan nga Lunes sa Agosto. So amo ni subong National Heroes Day Lunes, no? Lunes subong ginasaulog naton. Maana mo to sa unang Arroyo administration damo to sang ginapag-idog nga holiday sa Lunes, no? Okay, check tanay ang update ni, no? Kay na muna to kay na si action na gani, may update sa action na gani sa PDMPD sabay sa nalumos sa area sang Bago City. Action firing line. Action gun, kamusta ang information nga nabato mo action gun? Omar, pasensya gid kay istorbon ta kakadali Sige, sige. daw flash report naton na obtain naton sa incident monitoring team. Draw na ini siya. Okay. Alas 2:21 sini nga ugto may naka-receive sa DRRMO Bago City from Bago PNP, no? Mag-Iloy ni ang Iloy 40 years old, ang bata baye mga 11 years old. Uy. So natabo ini sinila nga hapon ongoing ang rescue operation sa aton Bago DRRMO. So amo ni ang initial report naton ginasuyod pa nila ang suba sa Bago, no? Ongoing ang rescue operation sa aton para sa update sa aton mga listeners, no? Listening public action mar. Action gun, ano gada gining suba ni ngala sa suba? Ang suba halin na siya kwan natabo ni sa daw Sitio Libertad, Barangay Mailom, no? Bago City. Ambot anong mga tributaries sina nga dalom-dalom. Tributaries ni siguro ti kun mag-amo na ang mayor nga river basin is Bago River gyapon Okay. Oo. So, ongoing pa. Buwas natin, makuha tani ang detalye kung ano. Itagaan ta kada update. Sige. Sige, action gun. Salamat gid ha. Salamat gid. Okay, thank you very much. Action firing line. Initial nga information gin paambit naton sa aton diri ay Ganda Republika sa nga PDMPD. So kumpirmado ang balita nga mayara sang missing kag ongoing subong ang rescue operation mag-Iloy ini mga ka-action sa area sang Barangay Mailom. Ang report kanabato naton is overflow nga ginatuwag overflow river. Amo na permi ang suba nga dasig ang pagsaka sang tubig da ang level abis ang tubig once nga magbundak ang ulan kag kon mag-ulan didto sa nabukid-bukid nga porsyon. Action firing line. Ang ginatawag lang do kon pagbulhog sang tubig diri halin sa baybay, no? 40 anyos ang Iloy, ang bata 11 anyos babaye. Bao pangamayuon ta kakabay pa. Kabay pa mga ka-action nga makita labang ini sila nga luwas sa katalagban. Action firing line. Alas 2:20 alas 2 pa ni kainaho sang hapon check ta dugay kay sa nasalintara nagapadayon pa ang meeting sang City Disaster Risk Reduction and Management Office dira sa may Bago City kag ang ato sa ring patrol with action Zel Minardo ara gid sa area temprano pa kay na nag-abot para nga usisaon ang ining hitabo. Action firing line. Standby lang Sitio Libertad, Barangay Mailom, Bago City mga ka-action. Action firing line. Firing line. Balikan ta ang istorya may kantaran sa ring National Heroes Day ti subong amo ning ato sa gina sa ulog every last Monday sang August mga ka-action, no? Kay sang time na
ni Anay Presidente Constantine na sang Arroyo Administration damo to sa mga ginpag-idog nga holiday sa Lunes nga adlaw. Bangod ang rason to, no, ang rason to ni Anay Presidente GMA among ginatawag nga Holiday Economics Program na base ito sa Holiday Economics Program para kuno nga ma-promote ang long weekends para sa mga citizens kang maka-engage sa ginatawag domestic tourism. Action firing line. Arang istorya kon nga wala sang ginakilala nga national hero sa Pilipinas. Damo na bangkot yo sa aton mo, no? Pagtalakay tayo. Nga ang way sang ginakilala nga national hero sa pungsod Pilipinas. Mandiri sa Pilipinas, may ara sang ginatuwag nga Philippine National Symbols. As of March 2021, nagligad lang nga tuig ang National Commission for Culture and the Arts, NCCA, nagpagawa sang official national symbols of the Philippines. May official national symbols pero may ara man unofficial. Action firing line. Handaan na gud niya, una kita sa official. But silingon may mga presidential proclamation gini ni siya. Ang national flag, ti siyempre nga yahay sa Pilipinas, tay. Ang national anthem, lupang hinirang. National flower, sampagita. Mga official iniha. National tree, nara. Ang national bird, ano gani? Philippine eagle. No? Ang national gym, o kung sa mga Tagalog, pahiyas bla. O, ti amo ng Philippine pearl. Kag ang national sports, arnis. Action firing line. Ang arnis nangin national symbol ini siya sang 2009 sang sadto si Presidente GMA nagperma kanya sang Akta Republika kanya Republic Act kanya 9850 ang ginpermahan ni Anay Presidente GMA agod nga ang arnis kilelahon bilang national sports sa Pilipinas. Action firing line. So kanisipon ta, pito lang ang official. Yari ang unofficial national symbols. Dr. Jose Rizal, national hero. Ara si Rizal gini, pero hindi official. No? Kay waay sa kanuman nga proclamation. Dugay na nga gina-recognize in isang history books ng Pilipinas bilang national hero, pero ang status niya, sining ni Rizal, bilang national hero, why gid niya makaagi sa anuman nga debate, no? Bisan sino nga kongreso na, no? Or opisyal sa gobyerno. Ang mga scholars kani nagkabiluhanay man to sa una opinion mo kung sino gid ang dapat kinalahon bilang opisyal nga national hero. Ang National Heroes Committee sang November 22, 1995, may listahan sila ginsumiter agud pilian nga mga opisyal nga national hero. No? Tamo to, Jose Rizal, Andres Bonifacio, Emilio Gainaldo, Apolinario Mabini, Marcelo del Pilar, agin panglawag o magkinani, Sultan Coderat, Juan Luna, Melchior Aquino, kag Gabriela Silang. Magluwas kay Jose Rizal nga unofficial national symbol. Ano pa ganang iban nga way nyo mabatian nga national symbol? Damo ka mo na dumanay, di ba? National leaf. Anong national leaf? Anahaw, unofficial na siya. National fruit, ano ganang fruit? Mango. Ang national animal, unofficial pagaling karabaw. Action firing line. Unofficial way pa proclamation nga ang Carabao National Animals Pilipinas. Ay animal. Action firing line. Ang National House, abi niya no? Abi nyo, ara man sa unofficial ang bahay kubo bla. Ang National Fish. Basi may maghambal pa na sa inyo tuloy. Action firing line. Ang ginasiling nila nga bangos bla, unofficial na. So pito lang ginakilala nga official. Galing kay Manti Subong, amo nga kinaburigal sang isyo ang gobyerno to Subong.
sugar importation. Lumusot pag hindi ang asin importation. Amo ding ambal kung pait-pait balita mo. Action firing line. Tumuhaw pag hindi ang isyo sa importasyon sa asin. Mag-amo ni ang problema gina pa nga to. May ara pa laptop, di ba? May overpriced nga laptop pa nga gin-purchase ang DepEd nga ang ginibestigahan sa buong sang Senado nga tawo daw makalalbo sa sabat sa pamangkot mo. Action firing line. Tekon mag-amo na ang problema ginatubang nila ini nga bagay ni matalupangdan pa ni hindi. No? Hindi na niya, why na niya mga national symbols ni? Action firing line. Amo ng istorya sang national hero. Alas 7:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time ay nagatutok ta diba, no? Sa Indonesia gliho, nagkidaran-karan to mga tao mag-aksyon sa isla sang Sumatra kay may 6.1 magnitude nga linog to. Ang nagtayog ti Waiman sa Waiman sa far sang report nga kahalitan ining linog. Action firing line. Ang nasyonal temo ng muno ko bala mga pait nga hitabo bla. Mapait nga hitabo kag masyado kapait pamatian. Nga plano sang pila sa mga tao nga aras gobyerno nga mapait man ang balita may kaangtanan sa asin. Action firing line. Firing line. Sino abing hindi magkoloriit sa asin man? Kwa ka mo bina isa ka kutsara nga asin idoombe kundi ka magkuriit. Action firing line. Nagligad nga adlaw pa nga balita pero ibalik ko liwat nga Ibalik ko ni pabalo sa inyo liwat. Kay subong nga Lunes, may palayag na rin si Presidente Marcos angot sa sining balita niho. Subong nga Lunes, nasa managligad nga adlaw, si Senate Majority Leader Joel Villanueva nagsiling siyang makahuluya ang plano nga pag-import sa Pilipinas sang 93% sang salt requirements annually. Bisan pa nga ang Pilipinas ginakabig nga archipelagic country. May 36,000 kilometers nga shoreline. But sa ligon damo takwaan asin lapad baybayon tadi nga maghalap pag taka-import ti ambal de Villanueva makahuluya. Action firing line. Ang Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated nagsiling nga ang Pilipinas naga-import gali sang 93% sa 550,000 metric tons nga asin kada tuig. Dito patagali nga bakal asin ho sa Australia kag China. Action firing line. Ambal ni Villanueva sa 1990s ang Pilipinas naga-import lang 15% sang salt requirements pero subong 93% na. Grabe no. Ang pamangkot ko subong sa mga taga-gobyerno nga asubong lang ninyo tokiban nga asubong lang ninyo ini ginosisa bangod nga grabe sa mga isyo kag kontrobersiya sa plano nga pag-import sang kalamay. Action firing line. Man kun kaysa kita nga mga ultimo nga tao nagapamati ka nagahulat lang sang hindi kun kaysa maintindihan nga nakatabo bala sa mga gobyerno ta. Kung magipusipos lang ta ang taga-gobyerno kung isa nagapawala man lang. Action firing line. Kung way mag-ibwal ang mga tao sa ding isyo ni sa palusot tani nga pag-import sang kalamay nga nagwangal di mga opisyal tas gobyerno. Subong nga halos tanan nga mga tao ra nagabira ka nagapakabalaot sa isyu sa sugar importation. Lantawan nyo ba no? Halos tanan nga mga kongresista ka mga senador nagasakay sila sa isyu ho, no? Subong ginbulgar naman ang isyu sa importasyon naman sa asin. So ang gwa siri may tamis na may pait pa. Action firing line. Indayihan nga base kon diversionary tactics na des ang pila ka mga poderoso nga tao da, no? Nga ang asin naman ang isyuhan sa importasyon para ka hindi tanto matutukan ang isyu sa sugar importation. Action firing line. Teko na asin lang hambalan mag-aksyon lang tawan nyo ba na ang supply sa asin sa mga sunod kag banwa? Daw nagasarulubraman na ganida, no? Nakinanglan pa sa gobyerno nga pag-import sa asin man. Anong ara sa importasyon man? Action firing line. Tekon matuod din ano pa matuod lain nga insakto tong ginbulgar ni Senate President Zubiri sa sugar importation nga isyu? Nga sa kada importasyon, hambal ni Zubiri may ara sa ginatuwag nga tungpats. Anong tungpats? Suli ba lang tungpats? Patong.
Action Firing Line. Kada sako sa gina-import ng bal ni Senate President Zubiri, may ara ko no, tongpat. Grabe na gid magamon ni no? May kalamay na may asin pa. Action Firing Line. Way na sang pinakamapait nga gobyerno kundi ari des Pilipinas. Action Firing Line. Balik tas palayag ni Villanueva, siling niya nag-file siya sa Senate Resolution number 100. Kung paano mapabangon sang gobyerno sa Pilipinas ang salt production industry. Tutukin nyo anay ang sugar industry. Tapusan nyo anay sulbar ang isyo sugar importation. Kag papasanggad sa sugar production. Antes ang asin. Kag asin ka industriya. Damo asin sa mga kaprobinsyahan ng tuwan nyo bla. Action Firing Line. Ano ang hambal ni Presidente Marcos Agot suni? Si Senior Agriculture Undersecretary Domingo Pangaliban nagpalayag nga ang DA nga nagatutok sa mga DA no kung paano mapasanyog ang salt production. Ang ahensya nga kinahanglan 500 milyones para kuno ma-revitalize ang country's salt making industry sang Pilipinas. Tiyari kwarta naman ang ginapangayo ho. Ang hambal naman sa NTI ang supply sa asin sa Pilipinas bastante gyapon. Bisan pa nga nagsaka ang presyo. Bastante manggali. Nga kinanglan nyo pa mag-import man. Bastante man hambal sa TTI. Action Firing Line. Ang palayag ni Presidente Marcos, ang Office of the First Secretary nagsiling nga ang DA. Nga ginapamunuan subong ni Presidente Marcos, amo ang manguna sa papangita pamaagi bulig. Bulig sa iban nga government agencies para matuman ang nagkalain-lain nga plano. May mga plano sila ginbutang di. No? So, ang tutukan naman ko no, sa Marcos administration. Halin sa kalamay kadto sa asin. Ang ikatatlo ano ay hanman? No? Abono? Or ano? Action Firing Line. May nagkomento ganito mga ka-aksyon na basahan ko bala. Silang base sa ulihi bala matabo nga ang Pilipinas ma-import hangin. No? Kulangon sa hangin ang Pilipinas, ma-import sa hangin. Action Firing Line. Magamuna na mo maklamatay wadang tahangin. Action Firing Line. Elawanta balita lokal kaya nagtutok tadi sa interesante man tong balita no. Sa lokal nga balita maka-aksyon, trahedya nga balita nga sumigabong kahapon ang family outing nga ginupdan sa iban nga mga abyan no. Nagresulta ni sa pagkalumos gid patay sa 4 gid ka mga persona. Lakip na rin duwa ka kabataan ho. Nalumos sa kabilang-bilangan reef sa barangay Sicaba, Cadiz City, Negros Occidental. Ang lokal nga gobyerno sang syudad nagakto man galiw sa ring hitabo ni, no? Damo gid man kuno sa nagabisita, nagapalaligo da sa area sang baybay sang kabilang-bilangan reef mga kaaksyon. Kun si Cadiz City Mayor Salvador Escalante pa ang pahambalon. Ugaling natabuan kahapon Domingo nga ang nagdulong nga pampbot bla do gindulong na sila kayong bayaan why sila gintiniran. Action Firing Line. Kag ina nga lugar na ang sulog blas ang tubig kabasko gid ti amo to isa sang posible rason kun nga anag kanalumos to ang 4 mga kaaksyon. Ti bayara sang plano sila nga patagayonon. Ang isa ka dapat talopang donban no sa ato sa gobyerno kun tani. Ang iban nga mga lugar bla nga permi nahuyugan lagawan. Kag ginapaliguan bla pero why sang ginapatuman nga seguridad? Why sa nagabantay sa safety sa mga bisita? No? Kung tani tutukan man ka pa saon man ni. Hindi na pagulaton nga mayara sang matabo pa nga mga kaangay sa nga trahedya antes mag-akto. Action Firing Line. Subong nga hapon may isa man kabalita angot sa Mag-Iloy. Tigin report magulang ni Gada Republika sang PDMPD. No, 40 anyos ang Iloy, 11 anyos ang bata nga babayi. No, ginapangita sang mga rescuers sa suba ginatawag nga overflow sa barangay Bailong, Bago City. Tutukan tauna ini nga balita pa kun importante ini nga mahibaluan sang pamilya sining Mag-Iloy. Action Firing Line. Dugay-dugay tinguan taman ang pamuno sang Bago City Disaster Risk Reduction and Management nga talatapan nga si Dr. Mary Jean Ortizo no kay subong sini may sinapol pa si Doc Ortizo sa mga miyembro sang Philippine Coast Guard dara sa Bago City para at least i-plastar gid sa Mayo kung nano ang
aplastada sa ilang sining patagayunon nga operation. Action firing line. Budlay ni magtabok-tabok kumala sa suba, no? Nga malapad kag kun kaisa prone sa mga aksidente nga suba, no? Alabi ni dira sa may southern Negros mga kaakson kadamo dira sa mga kasubaan kita nga kun kaisa magtabok ka kibot ka lang may dalo do gali nga gulpi lang nagalabay. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal sentrohan ta man ang balita ho? Puerte ka talalupang doon nga balita ini pinasahi ini nga hitabo dito sa may sunad sang Kabankalan. Ining hindi kinaandan nga hitabo may angot sa patay nasulod na sa pansyon ang lungon subot sa lingon ginlubong na pero ginbongkal ginukay ang kagamitan kag ang pinakagrabe na pamatian magka-aksyon bangod may alegasyon nga ining bangkay ginhimuslan. Action firing line. Dire kita na tingalagid kung paano nagsunod sa pinsar sang sining mga naghimo sa ning krimen ini ko matuod gid man kay why pa so far sang confirmation kayang pamilya sa ring bangkay sa ring ginlubong ginpakabaayo nila nga ibalik man di man pwede nga dalon pa siya diin to kundi ibalik gid sila sa ring siya nga pansyon kay nalubong na ni sa nagligag nga adlaw mo. Action firing line. Tutukan taman ini nga balita bagod on special assignment kay na ang Action Radyo Bacolod with Action John Diaz nagkadto dito sa area sang Kabankalan Public Cemetery agod nga isa-isa nga osisaon ang senaryo kinhibalo kon ano ba lang investigasyon sang kapulisan ginusisa man kon anong sitwasyon sa sining patyo kagan sigulanon ang mismo si Paul Torero sang sementeryo. Action firing line. Firing line. Nga balaway gid matalopang taning mga demonyo nga ginhimo sang tinuga nga ang banta sang pulis mga isa. Tob-tob duha ang mga naghimo sa mga aksyon. Como public cemetery siya, no? Ayhan pwede lang makasunod naman sa SENO. I-plaster dugay-dugaya. I-check ta niya kay Action na John Diaz ang senaryo, no? Tiyang sinuman makabati sa ning balita ni no nga gasiling patay ginimuslan sa sementeryo. Balibog gid ang pinsar mo, balibog gid ang ulo mo. Kung paano natabo kag nga natabo. Action firing line. Plus kabalokod na mo gid gipamangkot dara subong sa ilang sinig kaugalingon. Anong matabo sa tawo nga nagimo sini, no? Kon madakpan kag mapapatud-an nga naghimulos gid man sa patay, no? Arin nagudako nga papangkot dari sa Pilipinas, pwede bala makasuhan ang naghimo sini. Action firing line. Firing line. Alas 7:34 Action Radio Philippine Standard Time. I-check na nga to sa nga patrol kaya nagpadulong sila sa area sa Bago City. Agod tong i-check ining information may kantaran sa pagkadula ginapatihan nga naanod ining mag-iloy dara sa suba sa Bago City. Action firing line. Action Zel Minardo, Action Zel, may gabi please come in. Action Marlon, nagpadayon ko sa Gyapon ang subong ini ang pag-search and rescue operation sa mag-iloy nga ng sa overflow sa Bago City ng Specimente. Daya sa may Purok Libertad, Barangay Mailom. Dere din kumpirmar ni Police Lieutenant Joe Emalong, ang Chief of Police sa Bago City, nga ang bata sining upod isang Iloy, isa ka babae, kaya nag-ubada isang 11 anyos, nga bang wala pa sila sinapon, sinisang detalye regarding sa pangalan, kung identity, sinisang nga mag-Iloy nga naano, Tito-Tagina, nakabaton, sinisang call, mga alas 2:21 na Action Marlon. Subong ginasuroy pa ang mga subang, kaga kasubong man ini ang area, ang sa piyak, nga overflow kaya basi pa lang dito maglapos kon na sangkit ini ang mag-iloy nga naano. So party Action Marlon amo pa lang na ang latest update
nga aton nabaton diri gikan sa hepe sa nga Bago City Action Marlon kay kasubong man nga kagina ginkumpirmar man sa nga radio operator sini sang DRRM nga gapadayon pa man sa gihapon sini ang ilang search and rescue kaga amo pa na ang ila sini nga initial nga impormasyon pa lang gid ang mahatag Action Marlon but so far ang kumpirmasyon no sini sang Bago City Police Station so Action Marlon subong no nga gabi no kabay pa matingwaan manihin nga makit-an ini ang mag-iloy kay subong gadalom ng gabi alas 2 pa ini nadula until now wala pa kay kagina sa ginpadala sini nga video no sang concerned citizen is gadalo gid ini ang nasambit sini no nga kung sa diin anod ini ang mag-iloy Action Marlon Action Marlon pagpatian ta ini ang kumpirmasyon nga halin kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Ang binabantayan pa dito sa may siya pa-overflow footage kay sa subong wala pa sila ma-recover. Okay. Ma'am, inang ma-identity na ini ma'am ang Magiloy. Wala pa ko sang data pa. Okay, pero ma'am, laki ni or bayi ang bata ya ma'am? Bayi sa 11-year-old. Kamo idea ma'am kung taga diin sila ma'am no? I-check ko lang, hindi ko sure kung puro libertad ba sila dito na po. Pero i-check ko lang, wala pa ko data at susubong. Kaya ito ba ito ang personal responsible lang. Yes, Action Marlon, amo ina ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Amalong at subong kadayon pa ang search and rescue operation Action Marlon. Sige, Sel. Action Marlon, amo ina ang latest update. Ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. I-check ta mga ka-aksyon ang head no sang Bago City CDRRM base kon tapos ng ilas sa pag-sanapol with Philippine Coast Guard. Kay check ta kon may latest nga information no nga pwede ta makuha sa ila kay man kabudlay kon gabi mga amo-amo sa nga senaryo ne kon ikaw miyembro sang rescue group sa kon rescue team may kabudlayan kaman nga maeksperiensyahan sa nila binigid kon ang dalo sang tubig sa suba bala bulubaskog. Action Firing Line. Dugangan pagid sang madulom-dulom ang area no pero i-check ta kon bala may ara sang ngalan na nga nakuha nga to sa nga CDRRMO sa Bago City mag-action kag kon nanong plano bala sige-sige pa ang ina sa nga operasyon. Online sa Firing Line. Apo na to si Dr. Mary Jane Ortizo ang head sa Bago City DRRMO. Doc, kamayong gabi sa Action Marlon. Mayong gabi Action Marlon. Salamat Doc sa tiyempo kabalo ko nga sako kamo subong. Sige pang operations ni Doc Ortizo sa sining mag-iloy nga na-missing dira sa may suba sa may sitio Libertad Mailom Bago. Okay. Ang place of incident is in Libertad, Barangay Maaw. Okay, Maaw na siya. Okay. Oo. Tapos, ang missing subong si Myra Gargaseran, 43 years old. No? Kag ang subong nga gabi na na-inform kami no nga ang iya nga bata nga si Maria Ella Gargaseran, 11 years old, nakita na no kag na-identify naman sang amay. Kag ang subong ang ginaobra na lang git namon subong as of this time is gina-clear namon ang overflow dito sa Barangay Maaw kay ginadamo bala debris kag ginagahop with ang family nga base dito ang iloy nakasampa. Pero ang amon nga plan with the Coast Guard, the Bureau of Fire, no, kag ang amon man nga mga volunteers, no, that we will resume our operations tomorrow at 7 o'clock in the morning. But ano mga initial information nga na-receive niyo? Anong plastada manugtabok ini sila sa suba? Hindi ang natabo is nagapang laban ibalang iloy. Tapos nagtaas ang tubig no kay because at 1 p.m. we have a thunderstorm advisory, moderate to heavy rainfall. No katudo gid katama ang
ang ulan dito sa barangay Mailom to mga ilihan ang aplan barangay naton to going to Maaw. Kag ang gintry nila nga ilabuton ang tsinelas. Uy. No nga naglutaw sa tubig amo to nga nang kana lumos sila no na nadala sila sa anod kay grabe ang current. So ang time of call nila nakapanawag sila diri sa aton kag nag-inform 1:41 sang hapon. Pero natabo ini according sa dito sa mismo sa pamilya 1:00 sang hapon. So kapag labang Iloy araman ang bata ang naglutaw ang tsinelas. Oo, gintingwaan ko tani nga kwao na mo nga. Oo. Duwagid sila ang ginanod sa tubig, Doc? Oo, duwagid sila. Okay. Doc, paano na luwas? Di ni nakita ining bata? Sa subong nga gabi, no, kay nag-meeting kami with the Coast Guard sang amon nga mga possible nga strategies namon kag ang ulubrahon namon for tomorrow. We received an information sa amon man isa ka disaster resiliency youth volunteer nga nag-post siya sa Facebook nga may nakitaan sa ilang do sa Pangpang no sa Taytay ang na-identified nga area kag nakita dito ang isa ka lawas no sa bata nga 11 years old kag in-identify naman sang iya nga amay nga amo na siya ang bata ya nga 11 anyos. Ano plastada na anod gid man ining bata no kag naka ano lang siya nakasaka sa sabaw no plastada? Naanod gid sila kay gina-reach nila ang tsinelas. So namo man ang Iloy nga nagbulig man. Pero ang ang bata ya nakahingagaw saka? Wala sir. Ang bata do ato subong nga recover ya patay na ara sa Taytay na yun ang tawag na nila din. So subo gali din kay na recover do patay galing bata ni. Oo, sir. Oo. Mga pila ka metros ang distansya sa lugar nga ginalabhan nila, Doc. Estimate nyo lang. Ang hindi ko ka sir, sang estimate sang lugar no I cannot give you the particular nga mga isang detail kay ang naabdan ko ya kaina dito na kami na yun nga sa lain nga area no wherein nga nagakandak na sang surface search ang aton nga mga team kay nakahalin nato sila sa scene o sa scene gid mismo kundi na lumos ni sila nga duwa kag naanod sang makusog nga current gidya shadow gid ka taas ang tubig kag ina. Yes, gani Doc, nakita ko madali ka mga videos kay padala diri sa amon puwerte ka kusog kay inasang kuryente sa tubig dira sa may overflow overflow river. Ang ulan Doc Cortizo, grabe ka basko na gina sa may Bago City. Grabe gidya ka kusog no nagsugod mga alauna kang naguntat mga 3:00 kay siyempre ara ko sa barangay Mailo nang 2 ka oras kin nga kusog-kusog nga ulan kag ang mga ang mga bato sa ang mga kilid nagkalaanod sa tunga dalan na kag ina sobra gid kakusog sang ulan because ang ang advisory thunderstorm advisory is moderate to heavy rainfall gid may experience ang Bago City. So ang lawas subong sang bata ni Doc Ina. Ang lawas sang bata gin recover pa to kag gin kadtuan naman sang aton nga mga rescue units sa barangay Maaw kag ang aton nga operation subong ato pa sigyahapon kay ako yan nanaog ko diri kay nag-meeting ko sa sa commander sang Coast Guard diri sa Pulupandan kay sila man ang mahatag sa assistant sa aton kag nag-meeting kita kung paano naton conduct naman ang aton nga search for tomorrow. Buwas Marisyom 7 AM ining overflow nga river Doc, ano kasangkad ni saman ang masakupan niya? Ang
ang overflow no ng nga river nagakonect na siya sa barangay Mailom kag sa kag pakadto sa barangay Bakong no. Hindi ko na makahatag man sang sa kalapadon sina pero pwede makakross ang duha ka salakyan. As of 6 p.m. pagkadto namon kay ina no. Damo mga rurok, mga kawayan nga nagabara dito kag makusog pagyapon ang current amo na nga unsafe man for us to conduct an operation because wala kita 90 capability. Kag nag-coordinate kita sa City Engineers for the backhoe. Tomorrow morning pa na siya available. And according sa source naman niya may backhoe dito subong na pero gin source out niya sang family sila ang pangita kag gusto nila nga maklear na to kay gusto nila pa ensure nga ang ilang na missing ini nga nanay at makita nila subong gabi. Pero kami no because ang amon nga number one objective is to ensure the safety sang aton nga responders at the same time ang general public man syempre kag wala kita night capability. So kami nag-decide together with the Coast Guard, with the Bureau of Fire, nga we will resume our operation 7 o'clock in the morning tomorrow. However, may mga tao pa kita dito nga nabilin gyapon sa babaw kay siyempre kusog gyapon ang current talanggit nga ma-ensure man ang safety sa publiko especially those na naga-cross dito sa overflow. Sige. Dok, sundan ta ni buwas kabay pa do ka makita ni nga buhi ang ilo yan, no? Masubo-subo ni sa bata nga nakita siya porti patay gid, no? Anyway, Doc, thank you sa information na buwas aga mabalik ko si imo kay may programa kita until 9:30. I-check ta Dok ang latest inyong operation na. Salamat kid Doc. Sige, salamat gid ng Action Marlon. Sige, bye-bye. Salamat. Action firing line. Si Dr. Merijen Ortizo, no? Subo ka balita niya, no? Nakitaan ang 11 anyos porti wagid makaluwas, no? Kadabo sang aksidente mo nga mga amon ni bala, no? Nagligad to diri sa may isa ka suba, no? Sa area sa Mansilingan kundi ko bala magsala mo diri sa may Bacolod City. Di bala ka panglaba man to na nadagdagan ganito sang bato, gapang laba. Hindi gapang laba man no mag-Iloy niho. No, Mayra Gargarsiran, 43 anyos. Maria Ella, 11 anyos. Sa may Barangay Libertad, no, Barangay Libertad, Maaw, hambal ni Dr. Ortizo. Ang sakop sa sering trahedya nga ni. So, bas balikanta kay Mauricio mabalik ang operation sa pagpangita sining Iloy, no, mga alas 7 buwas kabay pa buligan tani pangamuyo nga makaluwas ni kag makita lang siya nga buhi. Action firing line. Oy, damo sang trahedyas bongno kadamo sa mga aksidente nga nagakadula gidang kabuhi sang isa ka tinog. Alas 7:49 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. Okay, talis na nga monitor sa ato sining live stream. Alex Montesa, Raul Belinia, okay, thank you. Kay Christian Menyes Villalobos, watching Miran Oligo, Yvonne Boyser, Arniel Vista, Athia Kimariman, kag Reynaldo Poderoso. Sa ato sa ring live stream, si Cart Nathaniel de la Torre, good evening Action Mar, monitor lang Porok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Rochelle Fulgencio Susana, good evening. Gamonitor lang kami di sa Barangay Padaron DSB. Mila Uligo, Gamonitors, thank you. Raymar Biranyo, Lengoste, watching from Barangay Gamit, La Carlota City. Salamat, kid.
Idilaos, good evening. Ari lang kami, Nanay Isabel, monitor. Rhea May Ladio, okay. Jessie May, okay, mayang gabi. Si Krisha Blas, Krisha Blas. Veronica Santillan Manukan, mayang gabi. Okay, salamat gina. David Arevalo Jr., concern lang ko tani dara sa Gonzaga Street. May buang nang agapaglampos sa lakyan, 4 kasalakyan ang ginlamposan niya. Dala ang akon nga nagaparkman, gamay man lang ang gupi sa hood, ugaling idulaman ko man lang. Tanim patagan hostisya, otoridad dara kay halit kid. Oy. Itimbre tara sa police station 1, dalan Gonzaga daw, may buang nga nagapaglampos. Arugante nga buang magamon, delikado ni, no? No, si palabot tara sa station 1, no? Damo bla buang de sa makulod na ha? Pero ay matalaw pang dan sa ato sa mga opisyal sa gobyerno tao. Obligasyon nila ni. No? Okay lang kung buang ko nagabarangay sila, kung buang ka pang haboy baton, likado niya. Gadamo sila nga gadamo di, no? Nagligad kin muno ko na di, mga buang bla, no? Mo daw ay magyapon na. Christine Menyas Villalobos, okay. Tamyaw lang pari sa Star Mayo Rochester, Canada. Star Mayo Dokmat Mayo. Jingkidialag doon, Phoenix, Arizona. Miran Oligo. Salamat gid. Ana sinuro maulan nga gabi. Thank you. Merly Gonzaga, monitor lang kami. Maria Lia Marabailes Banaglorioso, Camilla Bacolod South. Okay. Joel Avancenia, Alain Marlinko, Melvin Peñafiel, Nina Litoy. Good evening. Elizabeth Gamala, Jinky Dialagdon, salamat gid. Arthur, Jeff, Villasor, Star Mayo, Dokmat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, all my family, Barangay Padalong DSB, from Arizona, USA. Homalumina, Diding Aluhamiento, Katever, Jensky Mayag. Okay, salamat gid. Maniapon ko no. Roberto Hirapusco, Caraballo, monitor kami di sa Hutuda Hadobanan. Okay, Rona Rihida, Trava. Good evening, Action Marlon. Dari sa Valladolid, nag-ulan man. Okay. Ryan Taga Mulila. Kabaditor lang kami diya sa Binalbagan. Maricel Alimaco. Kabaditor kami sa Banwas ang Isabela. Kuni Laparan, okay. Family Laparan, Dabanyego, Torbela, kag Isparisya. Ang gatamyaw Kuni Laparan, sang Padanong DSB. Raymar Biranyo Lingoste, watching from Barangay Hagibit, La Carlota City. Si Angie Toralba Mosquera, good evening, Action Marlon, adlaw gate kabi kapamati sa inyo dari sa Banokoy. Jonelo Conyendo, bayong gabi, basi maobra sila binuro, kag tinabal live from Alicante, Ibig Magaluna. Sa Asin, di sabi sa Asin. Diana Perez, okay, Rose Guevara, Althea Kim Rayman, Star Mayo, hello. Hala anon ni siya ni Georgia Gargasiran, ang nalumos. Oh. Sige. Si Mayra kag si Maria Ila to. Jovi Munaris. Okay, thank you. Rodolfo Sagayno, good evening. Arila kami. Salamat kay Virginia Ortizo. Gabretorman ko di sa La Carlota. Good evening, Action Marlon. Salamat. Leah Younger Esquivel. Thank you. Barkey Tribe. Kapamatigid Galicia. Gianna Galicia. Kim Poyolo. Norbing Galicia. Okay. Christine Danyoso. Barangay Bunga doon Salvador Benedicto. Georgia Gargaseran. Okay. Leo Bacauco, lagpas pa sa Kamanoy, Barangay Maaw. O lagpas pa kuno sa Kamanoy, Barangay Maaw. Si Georgia Gargaserat, good evening, relative sa side sang father ko, ang bata nga nalumos. O, subo-subo to, no? Kay Leo Bacauco. Salamat kay, thank you. Pabalik ta kay Dugay. Standby ka mo kay pagbalik ta, tutukan taraban ang balita sa Kabankalan. Atong bangkay nga ginlubong na, ginkalkal, ginukay, kag ang report kinimuslan pa. Ba, grabe ka balita, no? Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katinggalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. 8 minutos nakaligad sa tak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad. Ang balita sa Cabancalan City mga kaaksyon. Abaning balita nga makakilibot no kag maka-atilingalab lang balita. Ang balita sa ato sini nga hindi mapatihan magsiling kita yang ang patay na buhi tinaya hindi gini mapatihan. Pero ining balita sa Cabancalan mga kaaksyon, bangod nga may ara sang damo nagalibog ang pinsar kag ulod kon balanat natabo gid man o kon waay ining ginasiling nga paghimulos sa bangkay aran na sa sulod lungon, na sulod sa pansyon ang ukay ara nahimo natabo no kag ang ini sa investigation sang kapulisan nga base kon may ara sang ginapangita nga gamit yadtong ginabanta isa tubtob duha ka mga tawo. Action firing line. Ti ang ginatuwag nga si Paul Torero mga kaaksyon, way man tuya idiya nga amo to natabo kay manti public cemetery mo. Magsiling kita public cemetery kalabanan na iya. Way sang pader ti damo sang pwede nga lutsan ti amo nagruprastad laki na daho sa Cabancalan Public Cemetery. Pamatian ta mga kaaksyon, Action John Diaz nagkantugid dito personal on special assignment sa area sang natabuan. Action firing line. Action John
Mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Akson Mar. Mayong gabi sa tutanan nga mga ka-Akson. Nagbisita kita dito kaina. Doon ni sa public cemetery. Doon ni sa Akson Mar, pamabalaan sa ito mga ka-Akson. May old kag may new. Ang daan, amo ni sa makitaan, lapit sa dalan, gid, highway bla. Kaya kung pasulod ka sa Kabangkalan, ang patso na piyak-piyak. Kung pasulod ka sa proper, ang sa tuo na, pa-south na niya, pa-proper sa Kabangkalan, sa tuo private na sa Akson Mar nga patso. Sa wala, amo ng public. Ang public na Akson Mar nga patso, may pader na siya sa kilid, nga do abi mo do gatabon sa sulod. Gali Akson Mar, do may ara na sa gali nga ang kilid ya, do may limatanan ka mga entrance nga gagmay, nga wala gidya gate, wala pertahan. So, bot silingon, pag gusto ka gwa sulod. So, wala gid sa itabon. Palibot sina. Ang bag-o na nga public cemetery, malabay ka na Akson Mar, kita ka sandalan, makadto sa ginakayong airport da sa Lamunan, sa Kabangkalan. May airport, di ba? Sa una ginatukod to nila, bla? Nga wala dayon. Da ka na malabay sa kilisan dalan. And then, ikadwa nga bangga sa wala, amo ng bag-o nga patso. Ang itsura kadaan nga patso, do ang alab lang normal ato nga makita, like sa Burgos Public Cemetery. So, may mga sampaw-sampaw, amon abe, nga do sa bisan diin na lang, dikitanay. Ang bag-o ay ng itsura, do ka private sa Akson Mar, nga plastado, gidya. Natangkas-tangkas gid ang mga pansyon. Tiining bangkay sa bag-on sa daan isa nga patso. Daan sa kilid sang highway. Usually, kung may magpanaog dira ko ng motor, mga salakyan, do hindi mapakta na Akson Mar kung nagbisita sa patso kung wala kay regular ginaagyan eh. So, kitaon siya sa highway ang pansyon? Kitaon sa, pwede sa makita kung magpundo ka, kay ang pader, kita ka na sa mga sa kusina, nga do may mga bukas-bukas balang iyang hollow blocks nga disenyo. Nga kitaon sa sulod. Kag kalapit-lapit na Akson Mar sang pansyon do mga 20 meters lang, do mga 50 lang katapak halin sa highway mong. Kag ang nagatabon lang, mayara sang apat nga nagasampaw-sampaw nga mga pansyon. Ang natabo sa diri, kay na sang aga suno kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Nag-report ang si Portorero nga may ara sang isa ka bangkay nga ara Akson Mar sa gwa sang lungon. Ang lungon kagang bangkay gatupaday. But yung pagwa gid ang bangkay sulod sang lungon eh. Ginalsa gid ya. Tapos ang bangkay nga ini nakit-an nila nga sa palibot sang bangkay may plastic do putos bala. Kita ka sang mami, di ba ang mami ginaputos ang lawas na para mapreserba ang lawas. Tiato gali ang bangkay nga ini ginputos sa Akson Mar sa plastic anti sa ginlubong. Ang pansyon sining patay Akson na dyan, ikapila sa ngalintang? Ikatatlo. So, bot silingon, dogin kuha ng Akson Mar ang tulan sa gilubong da sa una. Tapos sa ginbulos. Kag kita ko turo may ikaapat ka sampaw? May ara sa babaw sampaw. So yung tatlo nisa. Ikatlo nisa. Pagkuha sang lungon, di nila gintungtong. Gintungtong lang nila sa dalom. May ara pag nga sa dalom sin Akson Mar kabalo ka ang imod nga tungtungan gamay-gamay lang gid nga espasyo nga do duwa lang goro ka tapak. Amo lang espasyo ya. May tupad da Akson mga pansyon man nga daan na. Digto lang nila gintungtong sa babaw sang isa ka pansyon ang lungon. Gintupad ang lawas. Puti ni sang ang pansyon ang lungon gid Akson Mar. Nga ang kilid ya di may mga silver bla. Pag papanaog ya digali gintungtong na sa dalom, nakit-an to Akson Mar sa mga pulis pag-abot nila sa lugar, nga do ginuukay ang sulod kalungon. Kita ka na kayo, di ba, kung normally, kung ilubong may ginapadala ka nga mga gamit, bayo, bulak. Iba na Akson Mar, mga importante nga butang ginapadala sa mga patay na. Especially kung yung grabe, kaya memorable sa patay. Dapat din ni Police Lieutenant Cruz, basi bla na natandaan nga basi may ginpadala ito importante nga butang. So ginukay ito, ang Akson Mar nga pagkahukay nga do kita ka di ba may mga tela pa na sa palibot sang lungon, nagkaraguba tong tela. Ti siguro, pag ukay, gusto nila ng tawon basi bla sa sulod sang plastic nga ginrap sining patay. May ara tong nga gamit kay Iban. Gingirian to Akson Mar bilog gid ang plastic. So doon dugin buksan gid bla ang ining bangkay. Wala labot sina, nakita na sang sepulturero, wala na yung panty o kung wala na panapdon sa dalom ining bangkay. Wala naman sang short. Babae ni mong, no? Tapos, ang bayo iya sa babaw, nga do barong, why naman? Why naman sa babaw? Pero yung itsura, kung wala ginatandog. Why gid naggumo ng buhok. Ang bayo lang gid wala na.
Kita na ko ng private part yung mga basang sepulturero ang bali sa pulis. Kitao na gid ang kinatao sining bangkay. Ang Bangkay Action Mar, nakilala ni sa kay Gloria Fabriga, 67 years old, taga Barangay 4 ni siya dra sa may Kamangkalan. Nagabaligya ni sa sang ano mang isda sa may merkado, kilala man ni sa kuno nga babae. Ang pagkakilala sa iya, do permi ni sa kuno magasuksok alahas. Okay. Kay bisan gari sa tarpaulin niya, sa di ba mga tarpaulin akon maglubong. Amo matong picture ya, may mga aritos, may kurintas, nga dumambabla do alahas gid nga mahalalon abi. Ti paglubong, ang badri ni Sir Cruz, ang ila diri nga paglantaw sa investigasyon nila, mga 1 or 2 individuals ang naghimo sini nga krimen. Kay kun damo-damo, nasarangan pa ni nila aksyon maisulod dito balik sa ano mong panson, amo ni pananawa ni Sir Cruz. Ika-tatlo nga butang nga isa tubtub-tuba, kay wala na nabalik ang bangkay sulod sang lungon. Binayaan na to nila ya, nga nakanta sa babaw sang panson. Ang pansyon gintiltig nila ne? Ginbuka gid ya. Okay. Ginlampusan ng Blackstone mga nagkadagdag ang mga martelyo kun bato, pwede na. Ang paglantaw diri nila kay di ba mo to natabo? Ang isa pag nila pag-usi sa Action Mar, may nakita sila nga kahoy nga ara nakatuon sa kinatawo sining bangkay. Nga ara gid lapit Action Mar sa kinatawo. Tingin lang ang akusasyon sa mga una nakakita, ginimuslan ko ng bangkay. Kagin pasudlan sa mga matiga nga mga bagay kang isang kahoy. Kay ti may mga agi gid man mong. Kay ang nagakatabo sa Action Mar, ang paa gali ni kabangkay, ginabutangan ng scotch tape or masking tape para sa matabid. Di ba sa paa tani? Ginabutangan ako no sang funeral home sang scotch tape ni. Sang bangkay para hindi ko na magulag kung mag-arabi sa sulod sang lungon, pag lubong na, hindi bisan nano kagios, magakwat-akwat, hindi ni magbuka bla kag mag-deform yung lawa sa sulod. Okay, amo na sagali. Oo, tingibot ang scotch tape. Ting ila to nga rason kung nga ginambal nila nga ginimuslan kay ang scotch tape ni nagkarakakas na. Ginhungod kakas. Ginungod kakas pagkaabot to nakita na nga nang ginungod kakas na. Nagumon-gumo na Action Mar ang scotch tape nga do ginbika kuno. Ining bangkay man ang akusasyon nila. Pero ang badri ni Sir Cruz, wal mangguro wal kuno ginimuslan kay base ko nung kawayan kagang kahoy nakita ato mo naging gamit paglampo sa tabon ka panson. Pero tiga pati gid mga pumulo sa palibot, dakong posibilidad base ginhimuslan gid ining bangkay. Pero tiyang balik Sir Cruz, hindi man sila makapatod o makapalayag kay wala ginpaidalom sa autopsy exam ang bangkay. Kaya ang base sa pamilya hindi na lang ipagpaidalom sa autopsy examination para si saon tani bla kay una bes si dako pang balayran. Kaya do Action Mar gindesisyonan nila nga sang after to pila ka oras na nakaligad ginbalik sa lungon kag ang lungon ginsulod liwat digto sa panson kag ginsiradaan lang liwat. Amo na pag-abot aton kay na basa pa to ang ang tabon ka panson kay bago lang gid laging tabunan sa ang uluhapon na po na Action Mar. Ti ang badri ni Sir Cruz dako ni nga palaligban anong motibo sa likod sini. Siguro ginilantaw nila pagpangawat. Kay base kuno may ginapangita nga mga mahalalon nga butang ini mga suspect nga naghimo sini nagkalkal kay nakit-an nila nga damo ginasuksok nga alahas ining napatay. Amo nang isa sa nga dako nga posibilidad. Pero sino gid ang una nakatukib sa nang sundyan? Dako nang pamakotanon ng Action Mar. Kay ang sepulturero ang balisang ni Sir Cruz, may nanugid man lang kuno sa iya nga nabuksan. Kay may nagkadto dras patso nga nagambal nga dindi dampi ang ginkalkal nga panson. Diba sa sepulturero, doon mo ko di kabalo nga maging kalkal di. Alas, ano oras na... Alas 8 sa ngaga. Na ginsugid sa sepulturero o kung natukiban? Ginsugid sa sepulturero, alas 8 sa ngaga. Aga. Ang duty sa sepulturero, amo na, time? Pagsugod pa lang na Action Mar, alas 8. Tigi pamangkot yung man ini nagsugid siya. Sinunugid si mo. Ang bala mo nanugid to sa ako no lalaki, hindi ko magaliklala. Di ka ining lalaki, gila Action Mar nga nagkadto dra. Do ka upod naman bala? Sa aton industriya sa pagwaragwag. Nga nagpamangkot naging konfirmar man Tetong duwa subong ginapangita na to. Ang duwa ka mga lalaki. Nga hindi kilala dra sila nga lugar nga nagkutso-kutso nga may ginbongkal nga panson Action Marlon. Para at least mabalaan Blackson na dyan. Hindi na mo ginimo nila mo. Hindi na mo ginimo nila. Although nga gin-check ko bla why isang layis Pilipinas
nga makasuhan ang tawo nga naghimulo sa patay. Waay. Oo. May kaduso pero way pa na maaktuhan sa baysang kongreso. Oo. Ganito ang baga ni Sir Cruz. Kung kanang taon kinaksunmar kung ang tao nga mahilig sa bangkay. Balatian among necrophilia na sang balatian. Galing kay ti sino man may mulo sa patay man. Ti may anti-necrophilia bill. Nga gin-file sa 15th, 16th, 17th, 18th Congress. Apat Kongreso. Why nagpending lang? Kaya hindi maguro sila magpati mismo. Nga may matabo na yan. First time nila natabo mong da sa kabangkalan. Nga bungkal. Tapos wala man ng action man sa may nadula. Nga bisan gamit to. Kaya ang sa pamilya, according kay Sir Cruz, why makamit tumigin padala ang basang pamilya sa polis? Why makamit tumigin butang ang mga mahalalon nga bagay nga pwede mabaligya kay wala man sila kuno sa amusina. Tiyan balde ni Sir Cruz dako sumupla man ko tanong man sa polis kay ti kon robbery lang do ka budlay man nga pati ang panson kawatan mo sulod. Ang pamilya action dyan, why naman so far sa interest? Why na sa interest? Padalman ng kaso ni. Why na kay ti ang Sir Cruz kung interesado sila ginpa-autopsy tong bangkay para mabalaan kung ginimuslan. Kadua, kung padalman gito nila, tido wala naman black action mars ang padangatan gid kay patay naman to. Why man may nadula? Ilan na naging balik ang tabon sa panson. Purti nga develop. Under ni ang Kabangkalan Public Cemetery, may siling kita public ano man. Under sa local government. Local government, LGU. Ang problema sa Daxon Mars sa old na, wala na dami gatiner nga sepulturero. Kay digto sa bago sa piyak, tilayo pang distansya sa bago kagdaan. Kabisan aga-gabi, pinagusto ga sulod da, kay wala man may gabantay, wala man gwardya. Kumpara di sa aton sa Burgos Public Cemetery nga taas ang pader. Digto ya may mga entrance nga wala sang gate. Ano pa matira to si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang sa Kabangkalan PNP? Confirm na natin, sir. May data kita information nga nakuha, sir, nga may isa ka bangkay or panson ade dra mismo sa may public nga cemetery sang Kabangkalan. Ito ba exacto barangay 1 guro, sir, nga dugin kalkal, sir? Yes, accordingly sa family na tukiban nila to kanina or na discover to kanina umaga na ang casket kag ang cadavers ang ila pa relatives ara na gid sa sagwa sang pansyon. So pang imbestigar namon nabala namon na inigaling cadaver ginlubong kapon around 5 PM, and then kangina umaga amo to na diskubrihan nila na nakaseparate ng cadaver ang body dito sa metal casket. So, and then, nakita pa nila na ang ang ginwrap na paper and plastic sa lawas ng victim, sa cadaver, is gisi na siya. So, if sa first glance, mapati ka na ginhimuslan siya. Pero, kung kami naman pagkatawon sa investigation namin, base may ginapangita na valuable items na base may ginupod during sa paglubong sa iya, base may ginpadala ang family, ang relatives ng mga valuable items na nag-iya sang victim. So, amon. So, ang sa Action mo na ang kabay naman sa statement ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang Kabangkalan City PNP. Nastorya naton to personal kinabtan naton si Noel Hipulani, 62 years old, naman sa sepulturero. Kibot man sa ganyan action mark, kay siya gid isa una nga nakakita mong pagkita kuno nga gahanta lang gid nga bangkay aras dalom do pinabayaan lang. Tapos may mga agi sa mga tiil man digto. Kay tihilamunan wala blad panghagbasan. Ang iya nga exit sang agi to do pabalik gid pa highway. Hindi diri pa sulod gid. Subot nga balya, dako possibility dito ginaglabay sa highway nga nagsulod lang sa entrance. Nga wala gate. Tapos mga duwa lang guro kuno nagobra kay ginhanta lang nila mong do hindi tadlong lang pagbutang sang kita mo nagkarapuno pa to ka mga lutak. Ang lungon tapos ang plastic nagkaralaptas palibot. Ang mga bayo ara lang sa tupad sa bangkay. First time na kuno tabo sa Bilog Kabuhi, subray sa karikada nga pagbantay. Ang bala kay na do kinulbaan sa.
hinulbaan sa natabo Action Mar, para nindog ya Blaybo. Kabalo kasa nabalik kami to, kami lang nagkadto sa Panson. Why na sa nagupod? Si Noel, hindi na sa kay Gabi ko nung palinindog sa Blaybo ya. Kita agad mo ang Sa agad siya nakakita. Bangkay mismo, sa posisyon bangkay. Oo, nakita agad ya. Pati ang may nagupod sa amon bata. After to hindi siya magbalik Action Mar. Pero thankful ba ya. Kay ti ang balik ko nito hindi nila may imagine nga amo na blay mo on draw. Kiti una best das na dan ka tinerman. Tapos sa likod dito sa bag-o. Kadwang balde ni Noel Hipulani. Bag-o gidya kay hindi may imagine Action Mar. Anong rason kung nga ginhimo gito kay ilay pagpatis sa mga residente to ginhimuslan gid mo. Ang pulis sa Gambal nga possible wala iya ginhimuslan ining bangkay Action Mar. Ari na interview sa naton, ari kabay sa statement ni Noel Hipulani. Pero pagkakita nyo kagabi, akagina ano na, bukas na. Oo, bukas na. Wala na ano. Wala na sa Panson. Huwag bungkal ang pansyon, may panahog ang lungon. Kaso nang patay, pagwa pag sa kan. Sa lungon. Sa lungon. Pero mga kung kagaon pa lang amo na lang sitwasyon. Sa akon to banta sa guro igurugin kan bira ang pansyon. Bungkal gidya. O ginabrihan gid ang pansyon kagin wa ang lungon sum ginariya pagwa ang kan. Pagwa ang patay. Kay dara sa piyak ya open sa way gid gate no. Wa ina ang gate. Pag gusto lang sulod. Gusto lang na sa sulod ya. Diri ag nasira ko na mag-off ko alas 5. Kisa 4:45 nasira na ko di. Sirado na diya. Pero kayo naging balik naman lang din no ang bangkay. Gin tawagan ko ang kanang lisas, yung tawagan ko nga muna tapos kuan sa pulis. Siguro kung pwede kadtuon yun din ibalik sa kuan. Meron kayo na bangko, mer? Sige na. Ibalik sa lungon. Tama to, ibalik sa lisas. Okay. Ang funeral na? Oo. Lisas funeral. Gapon na lang, di ba, Ginlubong? Kagapon na, gapon Ginlubong. Sa hapon. Pero wala man sila, pagkakita nyo gali, naka-separan na yan. Separan na yan. Wala may mga kabilin gamit sa Why? Wala. Okay lang. Ang nagwa to, ang yung bayo, ilaman to kung sang kuan, nagsiling at iya to, patay ang nagwa to nga mga kuan, mga gamit, iya lato kung mga ginkuan. Anong mga ara dito sa Lungonan? Anong kalabihin? Mga bayo, isang napatay na yun, damatong napagwa. Wala man gamit? Buhay sa gamit sa nag-imo, beway. Okay, doon naman ang gilin. Dasol ang nakita to nila kay way ito ng landaw. May lipak ko no sa tupan sa kuan. Sa patay. Dugin kuan bala sa kinatao ko no ako. Pero ito hindi man. Amo gito ila suspect kaya nga amo tugin gamit sa kuan. Ti nakuan mo, ginubahan mo. Ang patay ni may gin pangkuan no, gin panggisi ang bayo ko gin kuan sa ng pante, gin kuan man. Wala naman pati yung sa dalom. Oo, pati pante. Pero ang bayo yara na sa kilid. Oo, napanggisi na. Asin hublas gisa ya. May daw ba inabugkos na yatil na kabay nga kuan. Amo lang na kuan. Do tela man. Butot daw tip man na daw packing daw pa. Nga amo lang na nabilin. O digin na gala sambo di sa kuno. Tapos ang bayo wala na sa babaw. Way na di bayo. Sa babaw. Na. Tapos ang panty way naman. Panty wala naman. Pero ang iya tsura ya. Itsura niya daw pa naman. Wala man na tandog or na ano. Gago gid grabe gid panulay na gid. Grabe way na gid na tagipusuon mo. Nagimo. Naman na kabay sa pagpayag diri ni Sir Noel Hipulani. Ang background tong isa to no. Kaya may arat na nga do nagbisita man nga na nang usisa Action Mar. Oh, normal nga reaksyon diyan na sa tao. Oo. Makabati nga amo gyud man ginimo be. Normal nga reaksyon. Kung ba Action Mar si Sir Noel? Oo. Kaga ang ginalabi sa mga residente. Amo pananduman nila ya. Oo. Nga ginimuslan gid Action Mar. Ket hindi sa mapati mong sino man bala maghublasan mo bangkay para ano man. Tiya mo to ang balila. Nila pa rin dugan nga matag nila himuslan gini. Tingin na wala to nila. Sa mo sinang oras, bisan makita mo lang tani, blaga may problema, wala CCTV, splibot. Oh. Highway na nabi mong. Kagpiyak sina, ng patso. Kay pagwa na eh. Sigto sa area, tika nabudlayan sila. Tika inato maging palabot, man to sila nga ma-concern, kung ano mga inaksyon ka local government unit sina Action Mar. Sige, tingwan tabi boss ni si Mayor. Oo. Check ta na action dyan kay... Binasay, ano Action Mar, tinding nasyonal? Oh, hindi taluyag nga masulit ni. Oo. Kay kung
Way man taga siling amo gini natabo. What if ko amo na muslan gid man? Ako akson dyan gapati kung hindi natadlong pinsan ng taos di magabuna. May balatian na necrophilia. Na sa iban nga nasyon damo na tabo na kagdamo na napriso na sa Pilipinas way pa. Okay. Kaya isa pa ito kang gulo action mar ilusot ko lang. Ginalantaw nila ba sinasalaan ang panson? Kay may kadungan na sa nga ginlubong kapo na mo sina oras. Posible man na. Ang isa sa bag-o. Kay do medyo may pagka-private in ang bag-o eh. Digto ginlubong. Gali kay problema to, layo sa yato sa likod. Iniya, pagsulod mo, kung imo suspitso, may bag-o lang gid nga panson, nga ginlubong, bag-o abi ang ano mong ang haplak black sunmar. Amo na ginalantaw. I-update naman ni ang kapulisan kaya balik diri Sir Cruz padayon nilang investigasyon. Balit agikan sa NOC po ang kaaksyon John Diaz una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sondon tani dason nga adlaw kag basi buwas patinguan naton sa aga ang local government sang Kabankalan City, no? Kay may ara sang hindi pagid klaro di kung balatuod tong aligasyon kay damo siga pating naimuslan gid na ang ining bangkay nga ni kag kuntuod gid guro ang nagimo sa ning krimen ni sobra pa ni sa demonyo ang pinsarya kag Lucifer ang utokya. Action Firing Line. Kabila magamos ni amo ning tinugang ti may pagka-rapist na may pagkakawatan pa. Kay ang plano to based sa senaryo base kon kawatan. May isa ka istorya nga nabalaan ko mga amo man sini, no? Sa iban nga lugar sang gin check naton mga kaaksyon. Ang pabangkot diri kon mapamatud-an bing ang isa ka tawo nagimulos sa bangkay. Anong atubangon nga kaso? Ang sabat kon diri sa Pilipinas daw ay isang kaso tubangon na. Action Firing Line. Why isang pwede ikaso, no? Ini ang inisyal ang info nga nabatunta. Kay diri sa Pilipinas, why pa sang nabalay nga kasuguan, no? Pero may ara na sang pagtingwa ang Kongreso ta nga magpasar sang isa ka kasuguan angot diri, no? Ang tawo nga nagahimo sang saning krimen nga ni nga paglogos sa patay nga tawo ang tawag ti mo tumuno ni aksyon diyan necrophilia, no? Ang necrophilia isa ka pathological attraction sa mga patay. Malaragway ini bilang sexual intercourse o sexual attraction sa mga dead bodies. Action Firing Line. Sang November 2017, aryo, damo sa mga administration kag opposition congressmen nagduso nagali sang isa ka hagna nga ang tuyo pinahan o kasuhan ang necrophilia. Isa sa nagduso sila mo si anay presidente kag nangin congresswoman nga si Gloria Macapagal Arroyo. Sa duwagid ka mga kongreso, 17th kag 18th Congress. Action Firing Line. May mga kasuguan na dito sa US, sa South Africa, Sweden, United Kingdom, kag sa Brazil. Ti ang mga kongresista naton diri sa Pilipinas nga nagduso sila diri mga kaaksyon nagsiling nga ang necrophilia ang dapat kabigon nga medical o psychological case nga mag-require sang overall medical policy. Action Firing Line. Sa 15th kag 16th Congress, ang bata nga ni Presidente GMA nga naging kongresista man, si anay Congressman Dato Arroyo, nag-file manggali sang anti-necrophilia bills, no? Ang nasaad sa sila nga mga hagna ning akon mangin isa ka kasuguan kuntani nga ang mapamatud-an sa saning krimen ni patungan abi niyo pila 100,000 tob 500,000 pesos nga penalidad. Action Firing Line. Ti ambot kon mabuhi niluwat sa Kongreso kay laka malang kitakbati ni sa Pilipinas ni. Action Firing Line. Ngay tabo ni kay sa Kabankalan City na way ban sa confirmation kun bala na himuslan gito ang bangkay. Pero dapat ni talupang doon sa ato sa lokal gobyerno na. Action Firing Line.
Hindi na pwedeng baliwalaon lang kay basi kung gawi gito sa mga tao ang pagpangalkal sang pansod, no? Kag butang ta ang tuyo nila pangawat ginman pero may paaman pang himulos. Action firing line. Kaya yan tadlong ang pinsar magamos na. Alas 8:35 Action Radio Philippine Standard Time. Iningabahin dala sa aton sa kalwan sang Dethwy Bayo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan at ihulog ang iyong entries sa mga drop box. Balikan tayo nga to sa mga gabaritor sa live stream. Marisa Biranyo Lengoste, good evening. Okay, salamat kida. John Serna, Ana Sinoro. Mayong gabi ko na. Okay. Mayong gabi lang da kay Buday Serna, Sampurok 4, Barangay Lagranhala, Canutas City. Okay, thank you. Cecil Bekbek, hi. Watching from Yellow Bell. Happy listening kay Sally Magwad, Christina Maglantay, Ernestina Akulit, Bibot, Elisa Bilyensa, Sang Orchids. Kay Emilio Morena Toquillo, Sandra Bermelio, Nalin Fistiza, Jobert de la Cruz. Jolo Aloro Esparagusa, mayong gabi. Iriman Desiderio, good evening sa tanan watching Jollibee Cyber Center. Okay, Jollibee Cyber Center. Paul Spot III, MJS Candido Hildore, good evening ka-aksyon, salamat gida. Okay, Virginia Olpinda, Celine Holmes, more power, Action Mar, I'll keep safe always. Salamat, balik ta dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo
para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman,
TV Aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan na nungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus.
Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox? I-check na ang balita halin sa Bacolod City Hall. Oy, nano ini si Councilor Espino may nabaton nga pamahog, no? Nga ang hambal sa iya hindi pagtandugon sa posisyon si Bitaw Head John D. Liba. Oy, pinahugay ng mga moniplastada ni. Samtang Manukan Country Vendors Association nagapangabay sang final meeting matapos ginpapanaogan sang demand letter. Sa BCGC nga balita, Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Dale? Okay, las 8:54, Action Radio Philippine Standard Time. Kung na lang Action hen, okay na lang siguro. Kaya lang naman nato sining tempo. No? Padastantaran ng balita siguro sa Bacolod City Government Center, no? Taralopang doon dario morning siling ni Councilor Espino nga mayara sa sanabaton niya nga pabahog nga man mayara sang report nga Islan si John Giliba bilang sa bitaw kay luyag nga ibutan dira hindi miyembro sang Philippine National Police. Ti ang report mga ka-aksyon nga nanuni nagabaton niya sa pamahog si Councilor Espino. Aralis Action Dale. Action Dale, mayong gabi, please kabin. Yes, Action Margin. Bulgaran ni Bacolod Councilor Victor Espino, ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod, nga may nabato nini nga pamahog Action Marlon na kaungot ini sa pagpungko bala bilang bitaw head
ni Police Major Junji Liba. Kung madumduman ang invokal sa Espino nga supposed to be under sa ordinansa nga nagatukod sa bitaw, dapat hindi isa ka police action Marlon ang mamuno. Amo na siya ang panindugan ni Councilor Espino. So recently may mga pronouncement nga may revamp nga i-recommend ang iya sinika komitiba action Marlon kay Bacolod Mayor Albi Benitez kay nagsolusyon nga isla na si Major Liba bilang pamuno dira sang bitaw action Marlon. So according kay Councilor Espino, bangon siya sining mga statement nga ginpagwa nakabaton ini sang tawag action Marlon si sak wala niya ginhingadlan nga persona nga nagapahog sa iya nga hindi pagtandugon no si Major Liba sa iya sini nga posisyon. So sa bahin din ni Councilor Espino, nagaparindugan sa action Marlon nga hindi matayog ang iya sini nga desisyon para sa kayuhan sang syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. Hindi na mo katawag sa ako hindi ko na pagtandugon. Hindi ko nila matayog. Kung anong decision ko muna para sa kayuhan sa syudad. As a matter of fact, I thank him for his service. Hindi daw lahog ang problema ng traffic. Unfortunately, he cannot, hindi siya naka-occupy isang posisyon. Action Marlon, nabatian ang 15 segundos nga tingog ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. So may sininga stand nga still iya sa gihapon ni endorse kay Bacolod Mayor Albi Benitez nga islan si Major Liba sa mo sininga posisyon. Kung madun naman ang reaksyon the other day ni Major Liba nga iya sinigi na respeto ang mga pahayag ni Councilor Espino against sa iya action Marlon. Pero muna to ang pagklaro ni Councilor Espino nga wala niya gina personal kundi nagabasig lamang siya sa ordinansa nga nagatukod sang bitaw nga dapat isa ka civilian kag hindi isa ka police or under sa Philippine National Police ang mamuno kag magapanguna sa pagpatuman sa mga pulisa sa dalanon diri sa Marsyudad sa Bacolod. Samtang sa bahin sang Manukan Country nga update, nagapangabay pa ang Manukan Country Vendors Association sang final meeting kaupo kay Councilor Celia Flor ang chair sang Kubitan Market. Matapos sigin pa panaugan sa Action Marlon sang final notice nga dapat by the end of September 30, 2022 dapat masettle ang ila sini nga mga bayaran which is gin kakibot man sa mga awardee dira sa Manukan Country kung nga may final notice since nagasige-sige pa man nila sila nga pag-istorihanay, dialogo, kag possible settlement sa ila sila nga arrears nga nagdangat to 8.6 million pesos. So according din sila Presidente nga Sir David Montoya, daw gina-pressure sa Action Marlon nga magbayad sang utang bisan nga nagasige-sige pa ang negotiation. So ang ila sila pangabay, final meeting kaupod kay Councilor Celia Flor, kaya ang pronouncement sadto ginkasugtan initially as claim sa Presidente diri sang Manukan Country nga Sir David Montoya nga hindi na pag-ipabayaran sila ang interest kundi principal na lamang Action Marlon kumbaga may sang condonation sa mga penalty. Amo na ang palayag sang Presidente sang asosasyon matapos ang mga initial meeting kaupod kay Councilor Celia Flor. Nagapangabay man ang grupo ang mahimo makasapos mga kay Bacolod Mayor Albi Benitez kag personal man nga maka-appeal kag makapabutyag sang ila sini nga mga sentimento. Pamatayan nato si David Montoya, ang presidente sang Market Vendors or Manukan Country Vendors Association. Bali ang amon di nga wala pa ko ka meeting sila. Okay. Ginawa pero sako pag sila mga mindo ko pala. Oo. Ting ginagawa ko lang ginaayo ko lang kay Ma'am Silya sa kay Councilor nga makaset kami siya meeting. Regarding sa final notice nila kinatag samon. Kay daw lain to sir previously ang inyong siningagin na talakay sa dialogue, yes or no? Bali atong una to namon nga gimitingan to bala nga nastoryanon man to namon nga ang amon nga arer bali staggered namon kuaon nila ang interest kagang final na utang namon na pabayaran na portion ilamang nga sang tingog sa aton nga interview kay David Montoya ang presidente sang Manukan Country Vendors Association. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang iningabahin dala sa aton sang Bloater na Plus. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga taga naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tao. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.